Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayo nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Biyernes na kita, Enero 31, tuig 2020. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga adlaw sa naunang nga bulan, karon nga 2020, January 31, mga ka-aksyon or Biyernes nga presentation. No? Katapusan na kita nga Biyernes, kag buwas magabi-abi mag-welcome na kita sa pagsulod sa bulan sang Pebrero, ang bulan sang mga bulan sang pagigugma o kun bulan sang tagipusoon. Aksyon Hotline! Liwat na naman kita nga magapangalagad diri sa Aksyon Hotline, tubtub-tak na alas 9:15. Karon niya nga aga ginaupdan kita ni Aksyon Nelmar Madera sa technical side. Backup ta si Aksyon Dorel Cabato. Haraman si Aksyon JM Baikin. Aksyon Hotline! Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nanong pinagkamadalag ko nga mabalita nga atong tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari baluon tanig karon sa mga government agencies and sa mga LGU, DTI in particular, nanotabo man ang balita kundi may ara na siyang na-confirm, ang DOH mismo nag-confirm ang unang kaso nagpositibo sa novel coronavirus diri sa Pilipinas na record, naging confirm sang Department of Health. Grabing balita. Pag-confirm sang Department of Health, would you believe, kundi nagkadto ang mga pumuluyo sa mga pwede nila mabaklan dira, nga nagabaligya sa mga medical supplies, nagkadto sa mga butika, agud nga magbakal kung tani sa tuyo, magbakal sang face mask, sa tuyo nga magbakal sang N95, ng mask nga magabulig, agud nga may depensa sa ilong nila da nga hindi dali-dali
matapikan sang coronavirus. Yawero, ang balita diri sa Bacolod kag Negros, ang mga butika naubusan na. Action Hotline. Nano ini man, ginungod yung pangtago na, o nagligad to, kundi nag-aamot pa kita sa taal to, sang mga face mask, may magin pangumpra pa ganito di, ngagin bakdala dito, siling ko ba si nagkalaubos kinman tuod, pero tinano ini, nano ini, daw problema ni kon hindi karon ma providean kag bisan may kwartang taong inong bakal. Huwag kay galibaklan. Action Hotline. Nanong tabo man, abi ko damo niya supply mga amon. Dito ni ginakulang pero tibangod. Sa sining panibago karon kag konfirmado nga kaso na sang coronavirus diri sa Pilipinas, nagtuga ini no, sang panic buying sa publiko nga luyag magbakal sang face mask. Action Hotline. Tayo pamangkot diri na no ni may nagatago sining supply. O kung may araya sang nagpinangumpra. Ang balita kahapon, kung may nagpinangumpra, tingob kag ang plano, ibaligya sa mataas ng presyo. Action Hotline. May ara reservation sa buong bayad kang daan sa butika. Would you believe, doble ang presyo sa mga N95 ning ang mga mask, sus Mariusip, gabaan gamutani. Action Hotline. Ano pa gin ang mga balita nga istoryanta? Now, parte sining nauna nga kaso sang coronavirus nga gin-confirm sang Department of Health, ang balantayan ta kaining gin-monitor nila ang itinerary kag ang paglibot abi. Sining isa ka inchik nga muni ang na-confirm nga may ara sang corona virus. Nakalabot siya sa Dumaguete, yado. Tima, kumudo magiti, isa na ni kaprobinsya di sa aton sa Negros Island. No? Ang Dumaguete, isa na ni kaisla sang Negros, Oriental kag Occidental. Tinakalabot na sa aton di, na question, sino to mga nasa limuha niya? Nga basi nakalabot man diri sa aton na sa Bacolod, kay lapit naman lang ini mo. Action Hotline. Kaya mo na ang pila ka mga bagay nga dapat tabantayan. Now, hindi magkitaluyag nga mag-create pagid sang dugang nga kabalaka o kahadlok sa publiko, pero take note nga tisubong galibog ganing ulo sa madlarag ko nga kapungsuran nga advance katama ang ila technology, advance katama ang ilaya gobyerno kon pag-address sa mga balatian o kon mga parehas nga mga virus. Puti ka problema, ganis la subungo. Action Hotline. Teka, musta kita iya? Nanong mga measures yung imo, sarang naton may imo? Sa mga probinsya, sa mga munisipyo, sa mga syudad, nanong imo ontas ni? Action Hotline. Amo na so far, no, ang isa sa mga nagapanguna nga aton istoryahan karon nga aga. Nanong pagid? Now, may mga crime stories karon nga gadulong si Aksyon Eden Abuso. Panibag-o naman ng kaso sa Bacolod nga may ara sanggin kuha naman na may ginrespondihan ang patrol. Kag sa Station 9, ibaloon ta ni karon kadamo sa mga balita ni Aksyon Eden nga nagluluntad, no? Mga crime stories ang Bacolod, way man niya gapabilin, way man gakawigit, may jutay lang abi nga diskanso kung magatawhay. Pila lang kadlaw, no? Ang isa ka semana, and then magatuaw na naman ang isa kapanibag o nga krimen. Action Hotline. Tutukan na karon kay Aksyon Eden Abuso kay ginahulat niya pa ang station commander sang police station nga gusto niya hibaloon ang update tuhoy sini. Nano pagid ang pila ka mga development oy kagabi. Kung may tiyempo karon, i-replay ta lang ang mga interview ni Action Bryan sa mga government agencies. No, like for example, the DepEd, kay may pila na ka mga iliskwelahan, dira iya sa aklan, nga ang desisyon hindi na lang pagpaiskwelahon anay ang kabataan, no? Especially nga ang ining nga mga ang tuyo sini nga hindi man mabutang sa alang-alang o risgo ang
kabuhi sa mga estudyante, kundi dito sa Aklan may direct flight iniya. May commercial flight nga direkta from Aklan going to China. Now, tiyan mo ng isang nga ginalikawan, nga mga kabataan, karon lapit nga daan to sa ilamo, sa lugar. Ang ginalikawan nila, nga basi malatnan ng kabataan karon. Kag may mga cancellation, why na subong ginatugutan nga may direct flight pa. Halin dito sa Wuhan, China, kag iban pagid nga mga probinsya sa pungsod China, nga dito nagahugpa ining mga commercial flight. Action Hotline. Ti istoryahan tana karon dugay-dugay no sa aton sini nga pangalagad man diri sa aton sa mga puerto o diri sa aton sa mga airport na nung ginahimo di nga measures. Now dumduman niyo sa tong nag-uso man may mga virus balita man. Grabing sa airport kinahanglan malabay ka sa airport may ara gid talapakan nga kinahanglan to make sure nga hindi ka hindi ka carrier bala sang ginatawag naton nga virus, ha? May mga machine thermal nga makina o kon machine nga monitor sa mga passenger, no? Tiyang katingalahan, galibugulo ko ni Blayado kay alimbawa dito sa Aklan, ay mas nato kuno gani ang mga gadget nga ginagamit, mga high-tech, no, nga technology nga lain sa iban nga mapungsod. Nga may paglabay mo may thermal scanner. Mabalaan ka kung may lanat kaya do? May sipon ka? Diri sa aton niya kung umuway pagkita mga gadget, siling ko na nung tabo to man, maglabay ka siniguro sa mga airport niya, limawa sa Aklan to na, no? Ginahikap ang agtang mo sa mga nurses o kung mga personnel sa airport, kag lantawon ang buho sa ilong mo kung gasipon ka, kung ano ini nga. I mean, tanawan no bla, no, ang isa ka sitwasyon nga, kung pambalon mo kisa ang aton sa Department of Health, daw okay lang, duway lang, pero sa kamaturan, kulang kita. Bisan sa monitoring, tindi na ni subong tsimpo sa pagbinasulay. Ang aton diri gina-expect, nano ang pwede tahimuon agon makalikaw, nga hindi man kita mabutang sa risgo kagalang-alang bangod sining coronavirus. Action Hotline. Liwat ko balay plastar sa inyo karon anong mga sintomas sini. Nanong pwede na to himuon nga mga measures agon makalikaw sini. Na may ara mga advance na mga information na lin pa nagligad nga ginahatag sa ang taga Department of Health. Now i-discuss ko lang na karon liwat tuga nga balikan ta ni kay very important ining nga sa isang issue nga damo gid ang interesado. Naon ko lang Section Eden Abuso may mga update siya. Sining duha ka separado nga mga crime kaya gintutukan karon nga aga. Patrol reports. Direkta dira I understand sa Station 9 siya subong pero sining mga balita sa Action Eden Abuso, Action Eden. Good morning. Good morning, Action Art. Anong gusto mo nga unahon ta? Tagabi yung balita. Kundiin man niya subong nga ang tanan do halos gaplanos mo. Aga pa ang mga butika subong damo actually nagahululat nga magbukas kay mabakal. Ini lang nagabukas siya mga tag 7 o'clock na 8 o'clock. Damo Action Eden, no? Pero pakarunan ko lang na kay parang Sir, good morning. Action Art, bago lang nagabot si Sir Pastrana, diriman sa Police as you Station wish, 9. if you may, kundi nang daw konsunada mo na ako, na kayo pura manidlag ko balita mo subong. Yes, correct. Pero tagaan ta na Action Art sang linggo si Sir Pastrana, kay bago lang siya nagabot. Pero anyways, si Kaina, ang gin-follow up ta dito naman niya sa purok manayaw-sayaw dito sa Barangay Mansilingan. Ginalauman ni Action Art no ni Juanito De Lieva Jr. Tag-iya ni siya sang bulubanta 10 hectares nga kadutaan Action Art dito sa Barangay Mansilingan. May kandingan na diri siya. Nga gusto niya wala Action Art nga mauntat man ang pagpamahog sa ila
sang isa ka pamilya nga hungod niya nga gininago lang danay ang ngalan action art nga ginaligar madugay na nga nagahingabot nga baklon ang ila sini nga duta ti suno kay Delieva last just imedya sang gabi kagabi hana sila liwat nga sudlo naman sang tatlo ka mga persona nga may dala nga mga long firearms ti Sus. suno kay Delieva action art no nakita ini sang isa niya katinawo kag gilayon nga ginpalukpan sang isa ka bes rason nga nag-isol kag kumbaga action art na dula bala sa ila vision kay kalapad-lapad sang lugar kag knowing nga kalapad action art sang lugar hindi tanan kumbaga maigo bala sang suga nga ara sa palibot. Amo ning sa video mo? Correct action art ang Grabe, sa no? video. Ginsaka mo gini? Kalayo-layo action art kay kumbaga kung ara na sila action art boundary na actually mo sang Bacolod gid kag more siya kay More kung siya. maagi gid sa access road dito sa may Blumentritt pero dirita nag-agi sa may sa may Mansilingan Road that's why nga ti medyo layo ang ginlatas kag nag-agi pa kita sa sapa ti Okay. palayag ni Delieva action art madamo na nga say isang pagpangsabotahe mano kag pangpamahog sa ila kaangay sa itong nagligad kuno nga tuig action art nga samtang papauli sila sa ila umaupod ang iya asawa kag kabataan ang ila alagyan kumbaga action art ginbalabagan ya sa mga dalagko nga bato para hindi sila makalabay kag makabalik sa ila do tanan kuno balang asahi action arts ang pagpamahog pangsabotahe para kumbaga i-give up nila kag baligya ang ini nga duta. Okay. Itugang pangalegasyon ni Delieva nga duha man ka bes nga hana sunugon ang ila nga kubo-kubo sa mga umar rason nga nag-hire siya sang pilaman ka mga persona agud magbantay sang ila nga kadutaan. Ti palayag pa gani action art ni Delieva nga luyag sang amo nga pamilya nga mabakal ang ila duta bangod sa posible action art nga matukod bala nga negosyo sa Okay. dila nga lugar bangod nga ti kun tanawon mo action art ang ila tong lugar dumalabyan kumbaga sang economic highway ni bala halin diri sa barangay Sumag ti isa Okay. sa rason nga ginatan-aw nga ti kumbaga target kag nami nga lugar action art para ti patigayunan posible patindugan sang kung ano man da nga pwede manegosyo that's why nga ti kumbaga madugay na sila nga ginapangaluyagan nga ibaligya ang amo nga duta pero hindi gid sila action art that's why nga Amo ni sila- galing-alin sa pangaluyag ag convincer nga ibaligya nila nagkadto na sa pinahugay. correct amo na nga bal nga action art nga para lang nga ti mabaligya nila ang duta o kung mapahalin sila ti pero action art ang masubo man sa part man ni Delieva kay ti dismayado siya iya sa kapulisan naman sa Police Station 7. Bagod Okay. sa madugay nga panahon nga nagapablatter sila kag nagatawag para mangayo sang police assistance. Wala sila ginapadulungan. Bangod suno sa iya ang rason kuno action art base ni sa iya alegasyon ha. Na ang rason sang kapulisan among kalayoon sang ilang nga lugar. Okay. Di nagligad nga tuig kuno action art ginpadulungan sila ya sang Morsha PNP although nga hindi sakop sang Morsha PNP pero ginbisitahan to sila bay kuno abi action art sa bulig man sang ni BM Andrew Motrilibanong nga suno kay Delieva nga close friend niya. That's Okay. why nga nabisitahan to sila sang Morsha PNP pero nagligad pa to nga tuig. Pero Aha. kagabi kuno action art sang natabo atong paghana nga pagpangatake sa maarmadong Pila ka bilog persona. kuno to? Tatlo action art Long initially. arm ang bitbit. Long arm. Sus. Ti amo to action art ginpalukpan sang iyang tinawo. That's why nga nag-isol nga kumbaga action art wala namang gidbala sang tuyo nga pang-ubuson gida sila bi o kunanon gida sila Tuwag gin matuyo guro nga sulungon sila kag pamatyon da kundi daw pahog. Correct action art amo na that's Okay, why okay. nga tipuno sa iya ginalikaw niya subong ang iya nga pamilya ilabi ng iyang asawa kag kabataan nga magtinirda sa ilang nga lugar kay miyara sa action art mo may balay sila duha ka panalgan nga balay dito sa ulunhan kay ang iya ni nga action art kundi ang kandingan Okay. hindi do ubos-ubos nimo sige katuan namon ang ila puloy-an ato pagid sa babaw action art. Aha. Ti amo na nga ara dito siya kagabi ginsugida na lang siya sang iya nga mga tinawo pero pamatian ta sa kadali action art no
si Joselito de Vella. Dire, sige. Mga pila na ka, ano sir? Damo lang hindi kay kung kisa tamad na ko magadto gani sa pulis magpa-blatter kay wala man lang gyapon. Ikaw si kala sa chimpo mo. May gahuni pa gansa ba? Day after election, ging ambush kami dala sa Gwa. Ambusan ging kami tani ging puno na bato ang amon dalan. Kaya mula ng access road namon mo. Puno na tapos wala na sila. Hindi galing yung isa ko katao nga may edad-edad na kulbaan mo sa siguro dalay mo nagdad ko nga bato. Pero Actually, din daw, okay naman lang naguro kay inaway do interesado ko sa ikadwa mo ning report to eh. Yes, Action Art, no? Kay subong Action Art, no? Sa balita naman niya naglungtad kagabi. Ari, subong sa aton, sa tupad naton si Sir Juanito Pastana. Na-identify na to for the background. Kung may nasapuan nga ginpatay. Yes, Action Art. Amo pa nahibaluon sa subong kay Asogda Kagina, do aga pa ni naglumpat si Sir Gid para mag-follow up kay... Diyan gani exact location sinikita ng patay ni? Sa Purok, Mangkot din. Sir, di ni gani exact location, sir, na nasa Puaning Mangkot. Purok Rose, Barangay Kabog. Purok Rose, Barangay Mga more or less Kabog. siguro mga 10:30. Okay. Actually, kang natabo na, mga more or less siguro mga 20 minutes lang kami siguro kalin sa area kaya nagpatrol kami dito mo. So, pag halin lang ginamon, nagdiretso kami sa Punta Taytay, mo to din nakabati kami. May shooting incident dito kami Ilinoco. So, nagproceed na to. Economic highway, no? Yes, ma'am. Definitely. Sa economic highway, gid, dito sa punta-punta, lang may bato-batuhan, gid. Before sang bato-batuhan dito sa execute. So, wala panimalay. Wala panimalay. Ang balay siguro distansya more or less mga 500 meters away. Sa subdivision na sa Deka Homes kag ang GK Village. So wala gid suga, totally blackout ginada dulom kaya. Sus, Marusip. Sir, kamusta kay Duaga ka pa rin lumpat kay Ina? May identity na ni ang aton nga biktima, sir? So far may identity na kita pero initial pa lang nga subject for confirmation sang family members itself. Kaya as I remembered, my previous case nga related to this, the suspect na nadumduman ko at the time last 2018 August. Wherein at the time daw, officer of the day ko at the time, at the same time, chief ko sang investigation or officer in charge sang investigation ng detective management section. Okay. So nadumduman ko ang itsura sini. So amo naging dig up ko. I was able to compare sang itsura. With the same suspect silang ko something wrong with this case nga related sa subong. Okay. Pero kay tungod lang pamilya wala di. So i-confirm tagid kung nga ma-identify gid mismo sang pamilya nga ila ginihimata. So, hindi lang na pwede anong pangalan, sir? We have an initial name sang Victim. Balikan ta si Action Eden Abuso kay may ginpatay na naman eh, no? Anong background sini? Nanuning sala niya, drug personality naman. Action Eden. Sige. Last, sir, mamangkot lang kami gamay lang itliwan. Sino to ang victim? Wala. Sir, pwede mahambal ang pangalan, sir. Based sa information ko pa lang pero this is not a confirm yet. Siya ni si Bergelio Lopez E. Losada or alias Junjun Lopez. Subject for verification. Subject for verification. Sino to gan iliwat, sir? Si Bergelio Lopez E. Losada. Okay. Virgilio Lopez. Pero kagabi, sir, sa nasapuan niya, do may placard pagit. Ano na nakabutang sa placard, sir? Placard din nabutang sa iya. Ang placard na nabutang dito, HVT ako, goodbye Shabu, hello, heaven or hell. Ay. Goodbye, Shabu, hello, heaven or hell. Grabe ba? HVT ako. HVT, sir, means high value target. Target, pagkatapos sa placard mismo sa karton, may na-attach ng isa kabulko sa suspected illegal drug. Sus, Marusip. Bulubanta, pila ka gramo, sir? More or less siguro mga based sa information sa subong, more than 5 grams. 5 grams. Initially, di nang patalya sining igo, sir. Sa information gapon, damo sa igo niya sa mostly sa ulo, upper shoulder, may igo sa likod, sa neck, kag sa head.
So, most probably, sir, dito, gid yan natabo. Dito, gid siya gintiro. O like, ginbilin lang sa kung ano, sir. Dito sila gin-execute sa area Okay. mismo. Kaya pag responde ta, press ka pa mismo ang dugo, kaga nakita ta nga dito kitang insidente tungod sa mga information nga mga kabati sang lupok sa sinang area. Sir, lastly, din ka mo, sir, nga lugar nag-follow up for the confirmation sang identity sang sa victim. Sa nga ni, nag-proceed ka sa Unago, nang iuso sa kwan sa kaya na-mention niya sa placard mismo nga may mention na sa mga kawatan sa area sa balang sa Sibukaw kamo naman masunod. Uy. So that is why nagbakasakali sa Sigubasi kilala nila dito. So nagbakasakali ta dito sa aga nga to pero it turns out nga hindi nila kilala. So tapos i-recall tang mga previous case nga daw nag-flashback bala sa akong paminsaron that time sa previous cases nga involving the same person. So ang naging dig up ta subong sa kwan sa aton records tapos sa police station kung diyan tong insidente nga nadumduman ta. So more or less mga 95% po sure nga siya gid me. Pero Okay. of course may 5% pa nga nabilin, ipa-confirm ka pa mismo sa pamilya mismo nga siya gid magkikilala sang iningay mata. Actually, yan din. Ang ginamuno yan nga previous case ng victim. Ano na siya, how? Nga Sir, involvement anong niya? previous case, sir? Nga involvement niya? Unsiyan man sa drug. Pero ginattempt niya siyang assassinate man sang una. I don't know if you can still remember dito sa may Mercenary Inn. Sa may Gintero, 2018, February. Same person? Oo. Siya ni. Hindi siya. Oo. Ay, Atong sus. hospitalized bala. Oo. Nadumduman mo. So, Ang 5%, sir, ibaloon ta na karon kung ma-confirm na sa pamilya. so daw ka kung ano kasi magsalata, at least nga makuan mismo sang pamilya. Pero ako 95% sure na siya nagtuwad na tandaan ta ang kanyabla ang mulya diri sa kuya na mo to nakadumdum ko nga do siya gid na. So Okay. initially, sir, ang motive sang pagpatay sini Illegal drugs and grudges. Personal So the one grudge, nga kakig. nakatest sa iya at the time nga assassinate siya during the time nga wala na materialize, Okay. may iba sige balikan siya. Pero ang main causes, ang root causes at the time sang kung nga i-attempt sa nga katumbahon, drugs man. Sus. Grabe. Din gining address yaw. Dining lastly Sa- na lang, sir. sa Ay, una? nagkapanawag kay Sir Pastrana, Action Art. Sir, dining address ni sir, may ara na kamo. Or sang una, nga pagkabalon. Sa information sa base sa record, taga-silay ni siya. Taga-silay sa may ginhalaran. Wow, nakalabot pa na based siya. na sa information, pero hindi ko confirm, nga he is connected with the drug group nga nadira man sa silay. Di binagrasya. Dakop man sang. Hindi nagrasya drug group, sir. Definitely. Ay, sus. Sir, may Sige. coordination, makamuni possible, sir, with Sir Pandevilla sa sila. So far sa subong wala pa kay bag-o pa lang. Pero ma-coordinate kami. Ang pinaka-importante sa subong prioritize nga i-identify tanay ang biktima, i-sure ta kung siya gid. The next thing kay amo naman ang suspect possible. Sir, madamo nga salamat. Action Art may nagapanawag na kay Sir Pastrana. Dra sa record nila, anong gingamit nga armas ni? Pagtiro sa iya? Unidentified nga caliber sang Why recoveries sang mga basiyo? nagkalain-lain Action Art kay Grabe nakita ba? ka ina mayara to sang arabala Action Art no sa gina-process na balang crime scene, di ba may mga numbers na sa mga recovery sang basiyo, may ara to Action Art mga decisive or may number 16 pa to nga recovery sang basiyo sang wala pa binuan. Basi, iban guro, basiyo, deform slag, may mga basi kung ano pa na da, basi, ang iban tong inumiruhan, basi kung mga evidence man bla. Correct Action Art, mga nagkalain-lain. Pero sa subong amo pa na... Kung magaling ka sa sumag action Eden, kundi may lakturan da, nga ginaamon ang economic highway. Dira gali sa katapusan silang simentado nga dalan, dira sa ginlutang. Correct Action Art. Sus. Dira sa, doon kumbaga... Why gida ya tao, why siya makakita da? Yes, Action Art. Pero
may, di ba, may-ari sa uluunhan ako sa puno, di sa economic highway, di ba? May mga panimalay na dire. Pero dito sa punta, wala na gid na to action art. Pero Okay. ti Armas, may mga saksi man silang nakabati, kumbaga action art. Sang nakabati, sang lupok, sang Armas Luthang. Okay. Ti kag budbudlay action art, no? Kay ti wala, kumbaga, basi wala pa sila may nakita, gid sang Witness. nakakita, gid yung action art. Okay. Nga sang natabo. Na-clear naman to kay ina ni Sir Kag Pastrana. bisan man may nakakita, kapin pagig kundi man tungod kilala kung sino to naghimo sing krimen, mabatsyag kagin sa katahap nga magala kay imo ka hala kay imo ka hunis pulis da nga basi ikaw naman balikan. Ako yung Na- ano dati. Amo da action. Pila kaning pilasyo lawas ito? Tapos sa lower skid na Ate, sige lang. to ni Sir Pastrana. Sige lang, sige lang. Ti may Sige. Ito same mode of action art, no? Ang kung madumduman mo mga previews nga mga nagbangkay man nga nagkalasapuan. May mga placard man ang wala lang guro siya sa action art ng do packing tape sa ulo, di ba la? May pila to ka mga insidente ligan nga gina-tape ang ulo, pero ti area action art may placard man nga ti goodbye Shabu, welcome heaven or hell. Nagaw ba mo ni bayo victim? Wala action art. Playa. Nagasakto niya sang blue jersey, Okay. may black na jacket, black man nga pants, kag naka-tennis. Ang bangkay subong basi ka pamating pamilya di nila pwede katuan. Mangkoton na action art gid kay Sir Pastrana, no, kay may gina-istorya pa siya sa Sige lang. telephone No problem, action no art. problem. Yes, action art para sa dugang karon nga impormasyon. Balikan lang nato na sa ibang pang news and public affairs program sa Action Radyo Bacolod. Live diri sa Station 9, Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patrol reports. Salamat gid Action Eden Aboso. Ginuna ko lang ni kay bag-o lang ginagabot si Sir Pastrana ang hepe sa police station number 9 and we are trying to contact kag magkuha siya sang update parte sining nasapuan nga bangkay biktima sa pagpanglutang, no? Nasapawan ng balita sang coronavirus because of this development, no? Kay supposedly mauna tataning coronavirus ginamo ang interesado sini. Action Hotline. Galing kay Miara sa mga breakthrough sa investigation, no? Ang police station number 9 nagapati nga ining persona nga biktima sa pagpanglutang ginpatay kagabi dira sa ila area. Amo ining persona sometimes in 2018 gintero pero wala mapuruhan. Action Hotline. Suno kay Pastrana 95% para siya nagapati siya nga amo ning persona. Kag drugs is the number one nga ginatutukan nila gihapon nga motibo sa krimen. Number 2, grudge or kaakig o personal nga dumot sa biktima. Action Hotline. Sino ba lang nagahimo sini? Sino ba lang responsable sa among nga krimen? Nagapabilin ina nga palamang kutanon nga ang makahimo lamang sa sabat among kapulisan paagi sa ila investigasyon. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Napabalik na rin sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Action Hotline. Now, diri kita ho sa coronavirus update. Ang cases nagapakita subong ang pinaka-latest nga report ang mga nagkalamatay kahapon is 170. Now, pero ang confirmed death halin dito sa China because of the coronavirus naglabot na sa 212, no? Especially dito sa Hubei nga probinsya sa pungsod China. Grabe damo ang mga nagkalamatay. Now, bangod sining report and kahapon, no less than the DOH Secretary, nagambal nga tisiling niya, arina, may ara na sang positibo na confirm nga kaso diri sa Pilipinas. First, nga na-confirm gikan sa isa ka dumuluong man nga padulong diri sa aton sa pungsod. Now, pati isang publiko sang report, nagdinaguso, nagpinalumba kadto sa mga butika, sa mga nagabaligya sa mga medical supplies. Grabe ang binaklanay ihado, Nelmar. Halin sa surgical mask, pagkadto sa N95 nga mga mask, alcohol, tanan na lang nga makita nga pwede pahid nga makapalimpyo sa lawas ng tao. Ginakumpra sang pumuloyo. Action Hotline. Ano ang tuyo? Madipensyahan ang ilalawas batok sa coronavirus. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Now, bangod siya ng natabo, no, nga insidente. Kag ining update karon, kundi kita mismo nagabulig sa Department of Health and other government agencies nga magatag information. Kaya ang publiko nagpanik mo, din kakita imo yung aga pa na labayan ko sa mga butika. Subong linyahanay imo ya. Gusto mabakal sa mga surgical mask? Action Hotline. Kag may pila man niya katao nga mitalidad manegosyo, ginakumpra na yayado, gurong plano na sa uli, kung damo ng demand nga magbila na binakal sila, kundi baligyan nila online or nano man nga pagkahimtang da, lain na gidyang aton mga iban kauturan, imbis mabulig sa pariyon la, pamintay ang ginapaminsar, no? Online sa hotline. Online sa hotline. Pero bangod sini, joining us this morning is the head of the DTI and Negros Occidental. We have Ma'am Rachel Nosable. I don't know kung amo ning pag-pronounce sa inyong ngalan. Ma'am, Director, good morning sa imo si Action Art, dari sa Action Radio Bacolod, Ma'am Rachel. Yes, good morning. Morning. Rachel, ma'am, no, ang imo kwan director? Yes. Wala nagali si Kwan, wala nagali si Ma'am Leia. Yes. Nag-retire na. Sorry, gid, pero bago lang gid kami kay Balog ang nakabalik sa imo. Ma'am Rachel, personal circumstance, are you from Bacolod or Negros? From Iloilo. From Iloilo. So, Ilonggo, kay Chindigi gali Ilonggo. Oo. Karay, area sa Iloilo, ma'am? Karay, Mayad to ay pariyo tatan. Taga-kuan man kami, taga Tigbawan man ang pamilya ko eh. Ating neighbor, talang kay taga miya kaawman ko Ay, kagto korrekto, niligad. Ma'am, Mario, kay, kundi kapon after sang confirmation na sang coronavirus, sa Pilipinas, according to the DOH nga report, so kapon di ka magpati, ma'am,
libuton sa patrol ang tanan ng mabutika, nagkaladula ang mga face mask ginabaligyan, nagkalaubos kag purting linyahanay. Now, why pa man direktang ginpapanaog nga mandato o direktiba sa inyo? Parte sa sining baligyaanay kag nanoong pwede na mahimo sini agod nga ting tao nga nagpalanik, ma'am? Actually, isang pagtaal pa lang eruption, ginpa-monitor na ni sa amon ang availability sang mask, no? Okay. Ang N95, kag all types of masks. So at that time, January 17, wala na gid man sang available nga N95. Ay ang supplier from Manila waay na naka-deliver. Dito na kumbaga sa Manila tanan sa Taal. Area. Area. So kahapon, because of this coronavirus, ginpa-monitor namon liwat ang diri sa Negros, sa Bacolod, even ang disposable masks, no? Inang surgical mask na, nga 5 pesos at an average. So as of kahapon, may isa na lang ka store, ka supplier nga nagbaligya. Pero as of in the evening, mga 6 p.m., na out of stock na. So, tanan nga gin-monitor, nga daw mga pila ni 16 or 17 ka stores, waay na sang available nga masks. I see. So, because of this, why naman kita kalisang dapat pa i-regulate kag i-monitoron kay why naman gali stocks ni? Pero, I mean, why ayahan, ma'am, sang gakatabo sa mong, alimbawa, may mag-abot din nga mga stocks nga magaresulta sang overpricing. Paano nato ni mapasiguro nga hindi ni maminta ang mga negosyante man? I-continue lang namon monitoring every day, no? Actually, inspection gitni ang mga boxes sa mga monitors namon, ginto inspection git. And truthfully, waay na gid man sila sang available nga stocks. Yung nag-panic buying maning mga tao because of this coronavirus. Why labot kinan prior pa sang coronavirus ang balita ning taal to dito. Damo naman to kadaan sa surgical mask kag ginpamakal kag N95. Yes. So anyway, ma-update kami sa imo, mama, kung if in case in the coming days kung partition sa inyo monitoring. Ma'am Rachel, salamat gid for the time. Maginatag diri sa Action Radio Bacolod, ma'am. Sige, salamat man. Good morning. Thank you, Gida, for opening your line para sa Action Radio. Okay, thank you. Oh, God bless. Action Hotline. Now, nagamonitor ang DTI. Nagligad pa lang adlaw ya, duway naging mga surgical mask. Grabe ka ubos mo. Kapin pagid N95, during the time palang paglupok sa Bulkan Taal, nagpatigayon na sang pag-checkar ang taga-DTI diri sa aton sa Negros. Why naging man, jutay naging lang nabilin. Action Hotline. Now, ari kaduan ko bala si Dr. Enrico Ilomba, the former mayor sang La Castellana. Kay kagabi may mga doktor man nga interview sa Action Bayan, the provincial health officer. Now, after sang coronavirus, ang tao nagasala-sala. Bisa na mo nagilang kwarta niya, maninguha pa ya Donel, maring magbakal sang N95. Nga ang presyo sang una, kung doon tag 80 sang ulihi, ang report doon tag 160, nagdouble ang price. Action Hotline. Ang iba nagpatol sa surgical mask, ngati pilang nahot na malang nabilin. Actually, ako bangod sa kakulba, kung nagbakal mo ko yado, nag-order ko. May balayran pa ko iyado dyan. Hindi lang niya isa, pila ka box ang ginorder ko. Nga tikulbaan ka mo. Virus niya, ano ni karon na lang ni, may kung makita mo ni nga galupad-lupad pagkato sulod sa ilong mo. Nga pwede ka mamalatnan sinipagi sa mga pagbuga sa baba mo da, mga laway mo, kag tanan, holding hands, kanina, dilian na subong O, kag iban pagid ngay ng close contact, person to person. Now, ari, ano bala ini kaimportante, makabulig ini ang surgical mask? Kaya hindi kong surgical mask, ginagamit niya kung mag-opera mga doktor. Ang N95 man,
Anong pagpasiguro? Di nga kung may coronavirus, hindi ka gini mo yung tapikan man? Online sa hotline. Online sa hotline. Once again, joining us this morning, kakayuon tang sining at tiyempo, we have Dr. Enrico Ilomba on the line. Doc, good morning, liwat sa imo. Good morning, Action Art, kay sa ating mga listeners. Salamat gid sa time, ha. Nagayo gid ko liwat sa imo. Doc, kay siling ko, ari para at least maintindihan ka publiko, bala kayong tanan subong pagkagwa sa balita nga may confirmed case sa Pilipinas. Sus, ang tanan pinalumbaanay sa mga drugstores kag mga butikada kag mga suppliers ng mga medical equipments kag mga medical supplies nga gusto magbakal. Doc, when you say surgical mask, anong purpose kag ginagamitan sini? Kag ang N95, kag ini bala magamit ginaton bilang protection, anong pagpasiguro? Hindi kita sini matapikan sa coronavirus? Action Art, ini ba lang aton nga paggamit sa mask nang isa man lang nasa sa mga precaution abi naton. Pero ang pinaka-importante nga proper hygiene kita. Magsiling kita gani proper hygiene, hindi lang ta magsilig sa surgical mask, kundi kada magkaon kita or from time to time mangugas kita sa atong kamot. Ikaduha, nang i-check nato ang aton nga temperature permi kung bala may hara kita nga hilanat o kung wala. Ikatatlo, avoid kita bala sa damo tao. Like for example, magsimba kita abi damo tao o kung manindahan kita damo tao, avoid kita sina. Kag ikaapat, ini bala magbiso-biso ta, ini bala magkiss-kiss kita kung may nasulata kita nga kilala ta. Ay avoid ta lang na sanay. Okay. Ang surgical mask naton, isa lang nasa sa mga precautions sabi naton kay ti among tublag na istorya ta sang nagligad nga adlaw nga droplet infection na siya nagaupod sa hangin, kagamo na siya eh. Di nang sa subong daw hindi pagid man kita magpanik kay matuod abi nga may natabo na to sa Manila pero wala pa man ta di sa Negros eh. Oo. Pero mayo na lang nga may ara lang kita nga pundo na da nga kung sa uli kung may ara gid man nga may tabo may gamito ng tagaling ang surgical mask naton. Okay. Now, kay base isubong bala actually kay nadamo no kubladok nakita na upod ko sa salakyan. May mga ginasuksok ng surgical mask. Hiling ko inano ini. Mga salakyan nga mga halin sa kabataan, mga estudyante ginapasuksukan na which is good also kay bisan sa usok ka salakyan na hindi man dali may protection ka, no? Pero siling ko pa sa mga butang chimpog nga do mo required na kina magsuksok kita kagway nagkitablakwaan sining staksaw. Manggani, kinaurot ng gidda, bisan sa Bacolod, gapon may nanawag di sa akong sila kasyan na kung may mga surgical mask pa ko di. Oo. Di naurot naman to di. Pating si mo na naubos na mga kumpra. tao, agi sini sa Facebook tabanabi mo. Daw hindi insakto ba lang nga information campaign how. Correct. That is why nagligad pa gani. Kita mo why siya nagpa-interview sa una. Even the Department of Health nag-exert kami effort rin sa Action Radio nga nakakuha kami number gig kag nakakontak sa taga DOH ang inpa-explicar sila ano gid exactly ang sitwasyon subong. Pasalamat ko gani nagligad si imo nga ginbuligan mo kay explicar parte sa sining virus. Pero ti bangod siniti ang resulta ang tao misinformed dugangan pagid sang iban diya nga gingamit pagid ang social media nga magatag sang mga informasyon nga nagtalang-talang ang publiko, kundi ang epekto niya, tanang masubungutan na lang, gadulubli ang presyo, mag-order online para lang makakabakaldok mo. Double ko na ang presyo subong, kaiwat na gid eh. Sa inyo na subong sa Bacolod, wala naging kakuno may mabaklan eh. Kaya yung iban, amo na ba na? Dahil naka-box ang baklan ay. Gani. Pero ini madamo kundi may ara subong nga transact man may gapamangkot so nga ining mga tela yang ginabaligya nga gina-cover nga daw face mask man ang guwa niya pwede lang na ya Doc? Pwede lang kita kaya nga man kung magsulod kami sa operating room tela man lang na gani amon ginagamit hindi man surgical mask. Okay. May ginaobra kami ng nga tela nga daw surgical mask na siya gana incubate na siya namon Action Art. Magsiling kita incubation, inabdag ginabutang ka dahil sa kamasin ngang init na grabe kayo, ngang kakagaw, mapatay gid. Okay. Kaya amo na siya, pwede lang kita kabuhat sa aton balay, kung wala na gid man. Pwede lang na yung dokopyahon ta lang na ang surgical mask, tapos butangan ta lang string gyapon, nga tela lang na sa gyapon, nga amo na ihigot naton sa aton nga, sa aton kugo. I see. Pero
ining kwan niya, ining N95, ano ginang purpose ang N95 niya? Ang N95 na saya, it's more na siya sa paroto abing nga gingamit sa pinatubo, kay tungod ato sa klaro, gid sa bala nga may mahaklok nga sulfur. Oh, amo to saya ka may matter gid ya, may ara gid ya nga powder nga maklo nimo. Okay. Amo na dang kapusanan sang N95. So, I ang see. surgical mask o kung ang tela nato nga ubraw naton sa balay, di nang dala naman lang na siya. May suggestion pa gani nga para nga hindi ka magpan, may basa ka dabi nga tela man o kung basa nga tinlo abi nga medyas nga basa nga ibutang nimo. Aside sa imo abi nga surgical mask, ibutang mo na sa anak kaya mo pagtakod mo sa imo surgical mask. Good thing, no? At least mapabalot ang publiko. Kaya basing iban bala, patay sa coronavirus, may mapatay siyang palibog kung di makabakal surgical mask. Man gani, hapos lang na na kung mga sastre kabalos na mag-ubra eh. At least may ara information nga mo na. Pero Doc, amo tong gin-mention mo, hindi kita magsalig nga kung nakabakal kita face mask, siling surgical mask, siling N95, siling mo Doc, okay ka na. Hindi na kasiguraduhan nga hindi kaya matapikan sa coronavirus, ha? Manggani, kay kung wala ka pangabon sang kamot mo, kag kung ara ka sa mga crowded places, di maigo ka gina ko may may coronavirus, nga nag-aaral na. So, hygiene, proper hygiene. Kada individual, tinluigin ang kagalingon mo. Kaglikawan lang anay siguro ang pag close contact o kung inang biso-biso sa mga kapin. Pagid bisang kilala mo da, likaw na lang tatanan guro. Sakto gina siya aksyonan. Sige, so in a way, immune system, kunong resistensya sa lawas, kailangan pabakuron, gid? Kagabi ka may nabasa ko to iya, nga ang old Chinese medicine, galing ba sa fake news naman bala? Ahos? Nga maayo ka lang iya kuno sa isa ka 15 kabilog nga ahos nga papaon mo, butangan nimo duha ka kuan nga tubig, duha ka baso nga tubig, kag amo na sa kuno imno nimo, makapatay na sa kuno sang virus ta. Old Chinese na sa kuno nga medicine. Pero hindi lang ta kasiguro basi fake man naman na sa pinalagpat naman lang. May nakita ko ya gani kagabi nga sa social media man nga ang ginagamit nila nga surgical mask, hindi lang ginagamit ba sa mga kababainhan naton sa panahon ng magregla sila. Muna yan nila ito ginahimong ideya nila nga himuon nga surgical mask. Di kundi ito ka, nahimong nga tinarso na eh. Gani, do hindi tinunto na ginaya. Hindi na ginaya gusto magamot. Amak mo napkin na iya mo himuon surgical mask kayo ay nagil. Pero to inang napkin actually siyang ginagamit sa kababainan. Sorry sa mga nagakalaon pero during emergency halimbawa may napilasan na kami sa rescue ginatudloan kami nga pwede na magamit in case nga may nagigamiton. Insakto gina siya sakto na. Pero mag-surgical mask ko hindi amo guro do hindi naman iya. Ubra lang tatila, hindi gani patahi lang tada. Kung may mo na gani makamani-mani man ang kuan. Sastre. Sastre. Gani man. So, in a way, nothing to worry for now. Although ngati ang DOH gambal man niya, the department is still on top of the situation. Pero dapat siguro proper gin information dissemination ang inang permi o masami nga pagpagwa sang press releases to inform the public nga hindi man magpanik bala Doc. Sakto gina-action na. Doc, salamat giliwat sa time mo. Good morning. Good morning, Aksyonar, sa aton mga listeners mayang aga. Action Hotline! Ang anay mayor dira sa La Castilla na classmate actually sang tiya kunin mo. Sang una, siya ni Action Elmar ang suki ko nga doktor. Hapuon ko nga sang una mo, siya ni perming nagapa si Doc Ilumba ni perming kaladtuan ko. Action Hotline! Ang destinasyon ko permidra sa iya na kabalo na si Doc. Istoryahan mo pa lang na si Doc Party sa background ni Archie unang hinablos ni Auntie Diding Tayhupon Hordan sila nga, ari ka naman, balik ka naman de, lain naman matsyag mo. Action Hotline! Thank you, Doc, pero anyway, ari ay. Ang face mask, kagang N95 ngini nga mga mask or surgical mask nga ginagamit, siling ni Dr. Ilumba, it doesn't follow. Nga kung may ara ka na do kampante ka na nga do sa into, ka sulusuksok na nga siling mo, okay na kuya, dintong virus, hindi na mo. Ha?
Kay bisan ano pa ng cover mo, pwede na ka-penetrate ang novel coronavirus. Action Hotline. Amo nang tandaan ta. Tikon, waay ka na baklan subong, siling ni Dr. Ilong ba, pwede ka malang nagani ka paubra sa sastre mo. Sang tela nga itabon mo sa ilong mo. Kay na preventive measures naman lang. Mayari ka nagpadala diyo sa mensahe sa aton. Nag-order online, sus, maluoy, mga muli na mga kalag nyo yaman. Ang presyo sang item, ginorder yabot, tag 55 lang ang presyo kuno sang item. Ang delivery, tag 1,920. Inano man nga klase, situasyon yaman. Kundi tinunto, may neguro ini surgical mask nga pamaligyan lang ni kag mga N95 na ibugko siya ilong sa mga negosyante nga mga bintahuso para hindi sila mapatay sa coronavirus, mapatay sila sa hindi ka ginawa. Kaya why naman niya mga huya, mga muni. Sa nano mo ni ka balbal sa ila kag kunano mo ni ka kuan niya sa ila, why naman lang ni kay kabala na mo, mapakabal naman lang niya. Ay nga pagkahimtang. Amo na nga wag kita kakauswag ng mga Pinoy kay ang thinking nato niya kung isa kung paano kita makapaminta sa aton pareho. Morning lang dira kay Rolin Marfil kas may nga gasi mo da. May lang nga pag-monitor. Salamat gida sa inyo sini nga pagtutok karon nga aga. No, isa-isaon tayo kay nagtingob ang mga mensahe nilang ginapadala din, no? Ay din ito nagkantuman. Ibalikan ta ang ginapadala nila din nga mensahe, no? Karon nga aga, dali lang. Kaya nagulpi lang ito nagluksuaw. Tintin Guarin, good morning. Yung monitor na siya. Sang Benito, Barangay Alangilan. Kasi gabong Action Radio, dire sa Moises Padilla. Ara si Action Principal William Boro sa Moises Padilla. Thank you, gina. Ang iban guro nga minsay, pwede pagbalik ko na lang. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
lisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Aksyon
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon, Night Patrol. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Son Radio Philippine Standard Time, alas 9:21 na. Baw, hindi ko yun malabutan, iban nga mamin siya. Pasensya gina, kay, oy, Tuto Gisrael Tabafa Iscabarte. To, morning, thank you, Gid. Kay sister-in-law, Ami Labuson Tayhupon, Aladin Vigra Priya Salas. Pare, morning. Gusta ka na? Action Hotline. Si Arnel Dronia Baricar. Haraman si Soriano J. Ho, no? Kay sister-in-law Ami Labuson Tayhupon, haraman na. Sa kay paring Jerry Lipong Chopoy Magbanwa. May ngaga. Tintin Guarin, Gamonitor man, si Bro Ronnie Gordon, Araman, si Action Persibalia, always na. Morning si Moda, may lang pag-monitor. Ang iban, sorry gida. Toto Edward, morning si mo. Action Hotline. Bisan si Vice Mayor Ilsid, ka-comment man siling niya, ari ng gimmick, guluwa na. May mga importer nga maalam, ano, ahos siyang ilangin ng kapitalan sa Bugyado, Nilmar. Sinila, masolve na gino problema sa coronavirus. Mapulpog ka lang sa ahos. Kag tubigan, kag gigupon. Yawer ka paminsar. Kalaintuan yung tao na kay maglalain, magkalaborantoy na sang inom ka ahos yun na. Pigaw ginang baligyanay ka ahos mong ahos. Action Hotline. Tanan na lang yung ginahimo, no? Abi hindi nyo paggamitan na nga para makamani man kita bu sus maluoy makamuay. Ginawa na katao ni kakulba ni isang coronavirus ni amo pre nag-collisioner may kabaligya kuno face mask laba pila magkabay lang mask tubang ay gali ari ano niya 1,975 delivery fee. Iyati mga klase mga tao niya man. Action Hotline. Why na ko galing tiyempo, ari, pero pagpabako ng immune system ang inyo ginapangita, ang gina-recommend daton sa inyo, produkto sang Dr. Alfred's. Nga, tiyari sigurado from vitamin A to zinc. Kompleto siya nga makakomplete bala. Kaya bisan ka nadlaw, bisan ano pa ka, damong ginakaunta kung hindi malang kompleto sa vitamina ka minerales. Useless, ina, why epekto na sa lawas na. Action Hotline. So, para mabuligan, magalikaw ka sa anuman nga balatian, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Makabulig pa ini sa problema sa insomnia. No, kag ini, isa man kay nga niba naton, agon nga hindi makadali-dali tapik sa aton ang mag-common illness
bisan pa ini mga virus kung bakod ang immune system mo. Tandaan tagi na, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Pure and organic. Wala sang lamod o konsimbog sang anuman nga chemical. So, puwerte ang epekto niya. Parisan pagid sang tea, complete protection para sa aton ikayang lawas. Action Hotline. One at a time, diri sa aton nga pagpangalagad with Action Nelmar Madera sa technical side, back up si Action Dorel Cabato kag Action JM Pugi Baikin. Ako naman, Action Art Hupon, thank you so much for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.